Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, pitsa 24 na bulan sang Hulyo, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton daydayon karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Karon nga adlaw, posible pinungkuanay naman ang National IETF. Anong ila hambalan? Hambalan nila ining karon Delta variant ngani. Tisiling ni Presidente Rodrigo Duterte, pungkuan ninyo ini.
kay puwerte kadelikado. Bisan na bakunahan ka na, iguon ka pa sang Delta variant kani. Ang report kahapon, ginamonitor si Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, siling niya, 2 ka kaso sang Delta variant ang fully vaccinated na. Ang buot silingon, kumplito na ang bakuna, inigo pa sang Delta variant. 4 inigo man, 1 ka dos na ang natuslok sa ila, igo gihapon. Ang nagkalabilin, ginausisa pa, ginapanilagan pa, gina-verify pa, kon bala, Delta variant man ang umigo. Delikado kayo. Bisan na bakunahan ka na, iguon ka pa. Puwerte kuno ini, kamakalalaton. Puwerte ini siya, kamakatalagam. Ang departamento sang ikaayong lawas nagkompirmar nga ang local transmission sang Delta variant mahimo ini nga makalaton sa 8 katao sa isa lang kasiting. Puwerte sa maglaton. Grabe ya. Amo na nga kinanglan social distancing gid. Malabayan niya kasi ni, mapusngahan niya kasi ni, magsugilanon ka lang, laton sa dayon. Amo niya, kaisog, kag amo ini makalalaton, kag makamamatay ang Delta variant. So halong ang mga protocol sundon gid. Kaya ang COVID-19 daw maayad-ayad, pero ining Delta variant kani, delikado. Kaya man ang report, bisan tapos ka na bakuna, bisan nag-first dose ka na, iguon gyapon ikaw sang Delta variant. So halong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik kami pagkatapos. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon
madampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Philippine Standard Time, las 6:41. Ang masunod nga isyo, idulong sa aton sang San Philippine Standard Time, las 6:41. Suspendido ang resolusyon 125. Ano ini siya? Amo ini siya ang resolusyon nga nagatugot sa kabataan edad 5 ka tuig pasaka nga makagwa sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine. Isuspendihon ina kay liwat naman sumaka kag kadelikado sang Delta variant ngani nga amo ini ang kabangdanan nga liwat dumilian ng kabataan nga magwa sa puluyan bangod sining pamahog sang Delta variant kani forte no suno kay Secretary Francisco Duque ginkasugtan nila nga liwat ibalik ka ang pagdumili sa pagpagwa sa kabataan. Ti kahapon, siling man ni Duque, ang gihapon local government unit, amo ang may final say kung ano nga age group ang dumilian nga makagwa sa isa ka lokalidad. So balik naman kita. Nagligad, enjoy na ang mga kabataan. 5 anyos pasaka, ginatugutan. Tigin suspender naman. Hindi naman pwede bangod sang pamahog sang makalalaton, makamamatay nga Delta variant. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgal. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering.
And the winner is Henry S. Pulgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcasting. Standard Time las 6:47 ang masunod nga isyu idulong sa aton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49 sa likod sang banatay ni Presidente Rodrigo Duterte. Bisan pa medyo nagapaubos gawa si Senador Manny Pacquiao nga ti kapilaya liwaton na wala man siya gaingkwento sa presidente, luya gilang magbulig tapnaon ng korupsyon. Pero ti ang presidente ya perting balbalya kay Manny Pacquiao. Pero sa likod sining balbalanay daw maayo man kay ang palasyo nagpalayag nga sa gihapon nagaupod sila kag sa gihapon nagapangamuyo sila sa kadalagan ni Manny Pacquiao sa iya kapalaran sa masunod nga boxing bout niya dito sa Estados Unidos, dito sa subong nagapreparar, hindi lahog-lahog ning inkwentro ya.
Wala katlaw pierde ni. Masubin pa. Tis Agosto 21 na ang engkwentro nila sining American boxer nga ni nga si Errol Spence Jr. Ti siling sang Malacanang nya good luck. Kabay pa magdaog ikaw. Bisan paano luyag naton kag sa hindi si Pacquiao Pinoy. Ang Pinoy kon may ara pagpasimpalad sa iban nga pungsod, labi na gid nga si Manny Pacquiao alin sa una nagkatag ini sang dako nga dungog sa pungsod Pilipinas, maayo man ang pahayag sa Malacanang. Ipahigad anay ang politika, opdan tanay, kampanyahan tanay, ipangamuyo tanay ang kadalag-an ni Pacquiao. Ang kadalag-an ni Pacquiao bugal sang bilog nga pungsod Pilipinas. Pagkatapos sa niya engkwentro, pagpauli niya dire sa pungsod Pilipinas, balbalanay isyo alin sa dapa-dapa pakadto sa ulo. Lantaon ta, kung pagbalik ni Pacquiao, kung magmadinalagon giman siya sa iya boxing, kung padayuno niya ang arangkada nga magpapili presidente. Puwerte nga engkwentrohan na ini, kung matabo, siling Senador Ping Lacson, ako kung ano nga banatay ang matabo sa timprano ko nga pagpalayag, mabato ako, kag batunon ko, kag posible mag-aarangkada man Ula man gakatulog si Ping Lacson, gabalos man, puwerte man kon bumalbal. So lang taon ta, anong engkwentrohan ay Duterte, Ping Lacson, Manny Pacquiao, Richard Gordon, bakadamo, may Lini Robredo, tanan-tanan na, ulaton ta, mabalaan ta na, lapit na lang Dasun bulan Setyembre na, pagka Oktubre, filing na sang Certificate of Candidacy. Mabalaan ta gini, kung kada sino naghando magpungko, kag magbulo sa pwesto ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Isabit ko lang niho. Happy birthday ko ika-12 nga pagsukat ni James Ryan Barrientos. Sang purok NHA Pahanukoy, ang panamyaw halin kay Lulo kag Lula, Fred kag Susan Verde Blanco. James Ryan Barrientos, happy birthday, Gid. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng gala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Patayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo
Pag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsang anong kahintangan. Responsable Philippine Standard Time, Lasay 56. Si Bagyong Pabian nag-iskirda na. Nagwa na siya sa aton sini pungsod. Salamat gid. Nagaganagan ang bagyo. Nadaan nga 40 pa 6.6 nga linog. Inigo ya sa Kalatagan, Batangas. 40. Aga pa may linog na. Daw kita ginutatan sang kalamidad, no? May COVID na, may Delta pa, may linog pa, may ngurob pa sang mga bulkan. Daw hindi maintindihan ang pamalatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon